Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Para sa mga paulong dinalan, una kita sa mga balita lokal. Anom kawag pamilya nga nagikan Cebu, arestado matapos iligal nga nagpauli sa syudad sang San Carlos. Mga negosyante sa Bacolod, ginapamyandahan ang curfew sa syudad. Mga balita nasyonal, kaso sang COVID-19 sa Pilipinas, nagdangat na sa masobra 41,000. Anti-terror law, ipatuma na sa Hulyo 18. Balita international, 16 ka matao ginapatihan patay sa wala untat nga pag-ulan sa Japan. Sa sports balita, Pilipinas target ipadala ang madamo nga delegasyon sang atleta sa 2021 Tokyo Olympics. Mayong aga Bacolod, may aga Negros Occidental, kag bugos nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Sunday Edition. Karon nga adlaw Domingo, Hulyo 5, 2020. Ini naman si Aksyon Dorel, Cabatu. Detalye sa balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Aksyon Radio, Bacolod Saludo. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung Lasay-say sa Aksyon Radio Philippine Standard Time. Pabalik sa Aksyon Balita Sunday Edition. Detalye sa mga balita lokal. Na-intercept sa otoridad ang anong kapersona nga nagpauli sa Sitio Trozo, Barangay Buluwangan, Siyudad sang San Carlos, gikan sa probinsya sang Cebu, tak na alas 2 sang hapon kahapon. Sudo kay Philippine Coast Guard Negros Occidental Commander Jensen Benjamin, gikan sa Pinamungahan, Cebu, ang anong kamiyembro sang pamilya Nilyama, kag sakay sa isa ka motorbangka sa nagpauli sa Sitio Trozo. Ang anong na-intercept ang musanday Leia Nilyama, 47 anyos, Arner Nilyama, 46 anyos, Bea Nilyama, 22 anyos, Ella Nilyama, 21 anyos, kag ang duha ka menor de edad nga babae kag lalaki.
Suno kay Benjamin mismo ang mga pumuluyo sa barangay ang nag-report sa otoridad nga may nag-abot nga motorbangka kagilayo naman nga ginrespondihan ka mga emergency responders ang syudad sa nga San Carlos. Nagpahayag man ang pamilya nga magabalik na lang inikuntani sa Cebu apang nagdesisyon ang lokal nga panguluhan sa San Carlos nga mumahon ang mga ini. Ang manadakpan nga yara karon sa paghinakop sa San Carlos City Disaster Risk Reduction Management Office kagin paidalom sa quarantine. Suno pa kami namin nga nakadepende sa gobyerno sa San Carlos kung pasakaan sa kaso ang mga nagpinauli. May dugang nga 8 ka negrense LSIs, isa ka negrense kag isa ka Bacolodnon LSI ang nagpositibo sa COVID-19. Base sa Department of Health 6 Case Bulletin number 100, 16 ang bagong kaso sa COVID-19 sa Western Visayas. Siyam diri ang gikan sa Negros Occidental kag isa ang gikan sa Bacolod. Ang 3 ka negrense LSIs ang nagpositibo, ang gikan sa Tuboso, isa sa Manapla, 2 sa Calatrava, isa sa Pontevedra kag isa sa Banwasang La Castellana. May isa man ka negrense nga 26 anyos nga lalaki ang nagpositibo sa COVID-19. Ginreport man sa DOH-6 nga nagpositibo sa virus ang 31 anyos nga babae nga Bacolodnon LSI. Sunod sa DOH-6 may 2 ka pasyente gikan Iloilo City ang nakarecover sa Balatian. Ang Region 6 sa karon ang may 381 ka COVID-19 cases, 220 diri ang aktibo nga kaso, 150 nakarecover kag 11 ang nagkalamatay. Nagpositibo man sa COVID-19 ng isa ka frontliner nga lalaki gikan sa Banwasang Pontevedra. Base sa Facebook post sang COVID-19 Task Force Pontevedra, ang pasyente isa ka 26 anyos nga lalaki nga nakakontak sa unang nga positive patient sang Banwa. Hulyo 25 sang ginkuhaan sang swab specimen ng frontliner kag Hulyo 4 sang nagwa ang resulta nga positibo ini sa virus. Ang pasyente natalana nga sayluhon sa Provincial Healing Center sa Banwasang Ibi Magalona. Sa karon wala pa sa impormasyon niya ginpagwa ang Banwa kung ano ang trabaho sang frontliner. Sa official statement ni Mayor Jose Maria Alonso, ang unang nga positive patient sa ila Banwa isa ka 32 anyos nga lalaki nga locally stranded individual gikan sa Manila kag asymptomatic. Siya ang residente sang barangay DSB nga nag-abot sadtong Hunyo 18 kag nagwa nga positibo sa virus sang Hulyo 3. Suno sa alkalde nakahimo na sang contact tracing ang Banwa kag nakwarantina ang pamilya sang pasyente agin paidalom sa RT-PCR test. Nanawagan ang alkalde nga mangin alerto kag sundon ang mga health protocol. Ginpaidalom sa lockdown ang isa ka apartment sa Purok Magayon, Barangay Singkang Airport, siyudad sang Bacolod matapos nga nagpositibo ang isa ka lalaki nga nagarenta sa among lugar. Base sa COVID-19 case bulletin number 100 sa Department of Health Western Visayas, nagpositibo sa COVID-19 ang isa ka 25 anyos nga authorized person outside residence sa Apor nga residente sang Mandawi, Cebu. Suno kay Barangay Singkang Airport Kapitan Rosine Distrito, kahapon nga adlaw nagpabalo ang probinsya paagi sa Local Interagency Task Force ang Bacolod nga nagpositibo nga apor ang nagatiner sa isa ka apartment sa ila barangay. Sunod sa kapitan nakagwa sa ila kwarto ang nagpositibo kag nakakaon sa mga karinderya sa gwa sang apartment. Ginpasiguro ni distrito nga wala na makatrabaho pa ang nagpositibo nga apor. Apektado sa lockdown ang 35 ka mga persona nga nagarenta sa among apartment kag napulo ka mga panimalay. Kalakip na ang mga karinderya sa palibot sang lugar. Gindala na sa quarantine facilities ang syudad ang nagpositibo kag 3 kay banpani nga close contact kag kaupod sa kwarto nga ginatiniran. Nagpasiguro naman si distrito nga sustentuhan ang mga pagkaon kay iban pang kinahanglanon sa apektado sa lockdown. Magapatigayon sa contact tracing kag swabbing ang City Health Office subong adlaw Domingo.
Sa iban nga balita lokal, nagpadala sa apelasyon sa lokal nga panguluhan sang Bacolod ang hanay sa mga negosyante nga nagahingyo angod sa pag-amyendar sang ordinansa nga nagapatuman sa curfew ordinance. Suno kay MBCCI Chief Executive Officer Frank Carbon, mayoriya sa ilahanay sa Bacolod ang nagapati nga inilamang ang nagakaigong nga solusyon para sa pagbangon sang ilang negosyo nga direkta na apektuhan bangod sa nagluntad nga pandemic. Base sa apelasyon nga ilagin himo ginaproponer sa mga negosyante nga mahimo alas 12 na sang gabi mag-umpisa ang curfew tubtob alas 4 sang aga, kabaylo sa alas 10 nga amo nakasaad sa ordinansa. Abi-abi kagin pasalamatan sang Philippine Army ang pagpasar sang anti-terrorism law matapos ginpermahan ni Presidente Rodrigo Duterte. Suno kay 3rd Infantry Division spokesperson Army Captain Senon Pancito III, ang layi ang makabulig sa motoridad sa pagtapna sang terorismo o kon kalakasan sa pungsod Pilipinas. Nagapasalamat si Pancito nga nathagan na ang publiko sa tinutuyo sang gobyerno sa pagpasar sang among layi. Ginpasiguro ni Pancito nga hindi pagabusuhon sa motoridad ang among layi kagin paathag nga protektado sa gihapon ang tawhanon nga kinamatarong sang tanan. Liwat nga ginhangkat ni Pancito ang maggrupo nga nagapamatok sa among nga layi nga tun-an sang gusto ang kada probisyon agod mahangpan ang kaundan sa tinutuyo sini. Suno kay Pancito, mayoriya sang publiko ang nagasuporta sa anti-terrorism law ka nagpahayag nga kung mahimo untatan na sa mga militante nga grupo ang pagpalapta sang sala nga interpretasyon sa amo nga layi. Kag sa katapusan nga balita lokal, 17 kaadlaw na kaligad matapos ginpatay ang Belgian national na pasaka ng kaso sa korte. Batok sa 4 ka persona nga naghimo sang krimen. Robbery with homicide kag attempted murder ang ginpasaka nga kaso batok kay Francisco Junjun Ipogon, leader sang Ipogon Criminal Group. Dala sa kaso ang utod ni Francisco nga si Ronnie Ipogon, tiyo nga si Eddie Ipogon kag pakaisa nga si Ariel Rivera. Suno kay Bacolod City Director Police Colonel Henry Benyas, sa kadugayon amat-amat nila na tipo ng ebidensya batok sa grupo nga naghimo sang krimen. Suno kay Binyas, makabig niya nga solved na ang kaso sa pagpatay sa Belgian national nga si Carl Nolens matapos na pasaka ang kaso. Suno kay Binyas, ang pagsolbar sang kaso ni Nolens ang makahatag sang solusyon sa ibang nga kaso na himo sang grupo. Madumduman Hunyo 17 sang kagahon ginsulod sang Ipogon Criminal Group ang balay ni Nolens sa Villa Angela Subdivision, Barangay Villamonte, siyudad sang Bacolod sa diin, ilagin kawatan kag ginpatay ang biktima. Sa mga balita national, kaso ng COVID-19 sa Pilipinas nagdangat na sa masobra 41,000. Anti-terror law ipatuman na sa Hulyo 18. Detalye sa balita national pagkatapos gid lamang sini. Yung banwa, mapugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon Aksyon radyo.
sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon This oil is a generic name of dapat palanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Sunday edition sa aksyon. Last size 20 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Pabalik sa Aksyon Balita Sunday Edition. Detalye sa mga balita national. Gian report sa Department of Health ang 1,494 kabagong kaso sa coronavirus disease o COVID-19 sa Pilipinas kahapon nga adlaw Hulyo 4. Sunod sa Department of Health o DOH sa bagong kaso, 403 ang fresh cases kag 1,091 ang late cases. Ang Pilipinas ang may kabugusan nga 41,830 ka COVID-19 cases. Sunod sa DOH, 380 ka bagong recoveries. Ang gin-report o kung mayara na sang 11,453 ka nag-ayo sa virus. Samtang nagsaka sa 1,290 ang kabugusan nga nagkalamatay sang nagdugang ang napulo ka mga pasyente nga napatay bangod sa COVID-19. Nagpositibo sa COVID-19 si DILG Undersecretary for Operations Ipimako Dinsing III. Sa Facebook post, ginpahayag ni Dinsing bilang kabahin sa iyang obligasyon bilang public official. Luyag sini nga ipabalo nga nagpositibo ini sa virus. Sunod kay Dinsing, yara na siya sa hospital kag positibo nga naga-responder ang iyang lawas. Narawagan si Dinsing sa publiko nga halungan ay kaayong lawas. Nagapati si Dinsing nga naghuyang ang iyang immunity kasunod nga madamo ini sa mga butang nga ginahimo sa iya pagpangalagad. Positibo naman si Dinsing nga makarecover ini sa balatian. Nag-develop ang Department of Health ang bagong format sa pag-report sang bagong mga COVID-19 infections kasunod sang plano nga pagbasura sang breakdown sang fresh kag late cases. Suro kay Health Undersecretary Maria Rosario Verriere, ginapaabot nga sa masunod nga semana umpisahan ang pagpagwa sang dugang nga kaso sa isa ka adlaw kag wala na sang late kag fresh cases. Nagapangayo sang paghangop si Verriere sa publiko angot sa pagligwat sang reporting sang ahensya. Suro kay Verriere, padayon pa karon nga naga-improve ang ahensya sa ilang sistema para makuha sang aktual kag real-time data.
Gipatuman na sa Hulyo 18 ang anti-terrorism law. 2 ka semana matapos inigin permahan Hulyo 3, ginpahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque nga ini ang 15 dias nga matapos ang publication sang bagong nga layi sa State Journal Official Gazette. May baluan angot sa among layi mag-appoint si Presidente Rodrigo Duterte sang council nga mga magamando sang warrantless arrest sa mga personang ginasuspetsohan terorista. Nasaad man sa layi nga posible kustodiya ang ginaresto sa sulod sang 24 dias sa piyak nga hindi mapasagaan sang kaso nga sunod sa gobyerno, kinahanglan agud matapna na ang madugay nga problema sang Pilipinas. Ginpahayag man ni Roque nga ang pagpirma sang presidente sa nasambit nga hagna ang nagapakita lamang nga luyag sinita puson ang terorismo. Nagpasiguro ang PNP nga hindi maabuso ang anti-terrorism law kasunod sang pag-abi-abi sang hanay sang kapulisan sa pagpasar sang lagi. Sa isa ka statement ginpahayag sang PNP nga ilasundon ang tanan nga institutional mechanisms nga magahatag sang safeguard sa pagpatuman sini. Sadtong Biyernes ang ginpermahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang Anti-Terror Act apisar sang pagkamalaot sa naglain-laing grupo lakip ng United Nations Human Rights Body and Bangsamoro Transition Authority. Nagpasiguro naman ang Commission on Human Rights nga magapabilin sila nga mabinantayon batok sa human rights abuses matapos nga napasar ang layi. Kag sa katapusan nga Balita National nag-file ang pila ka grupo sa petisyon sa Supreme Court nga nagakwestiyon sa bag-o ginpermahan nga anti-terrorism law. Ang mga petitioners ang ginalakipan sa grupo sa mga abogado nga ginpangunahan ni Howard Calleja de la Salle Brothers kag civic groups nga nagapangayo sang temporary restraining order para mauntat ang pagpatuman sang layi. Suno sa mga petitioners, bisan nga kinahanglan pa nga masolusyonan ang pamahog sa national security ang bag-o nga layi ang oppressive kag inconsistent sa konstitusyon. Ang petisyon ang ginfile pagi sa email pero ang grupo ang magakadto sa Supreme Court sa Lunes nga adlaw agud i-file ang petition physically. Las 6:25 Aksyon Radio Philippine Standard Time, detalye sa Balita International kag Sports pagkatapos gid lamang sini. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon, Aksyon radyo bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo bakulog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Sa aksyon! Las 6:27 Aksyon Radio Philippine Standard Time, pabalik sa Aksyon Balita Sunday Edition, detalye sa Balita International. 16 ka mga taong napatihan nagkalamatay sa isa ka nursing home kadungan sang mabaskog nga pagbubo sang ulan sa isla sang Kyushu, Pungsod, Japan sa rin nagtugas ang lapnagon nga pagbaha kag landslides.
Ginpahayag ni Governor Iko Kabashima sa Western Region sa Kumamoto nga mga biktima ang nasapwan nga in cardiorespiratory arrest sa pasilidad sa mga tigulang sa mga nursing home. Suno padre duga nga napulo ang nagapabilin missing samtang madamo ang iban pang stranded ka nagahulat nga rescue sang mga otoridad. Masobra 75,000 naman ka mga residente sa Southern Prefecture sa Kumamoto kag Kagoshima ang ginapanugyan nga mag-evacuate na kasunod sang wala untat nga pag-ulan. Samtang nag-deploy naman sang 10,000 ka mga tropas sang gobyerno si Japan Prime Minister Shinzo Abe agud magbulig sa rescue operations. Kag sa ato naman nga sports balita, plano sa karon sa Pilipinas ipadalang pinakadako nga contingent sini sa Olympics sa patigayon nga 2021 Summer Games sa Tokyo, Japan. Sunod kay Philippine Olympic Committee o POC President Abraham Bambol Tolentino, ini kon makahimo sang 60 ka mga atleta nga mag-qualify sa Olympics. Sunod pa kay Tolentino, naghahanda naman ang mga atleta para sa Olympic qualifiers sa ilatag sa kamahampang nga mag-aumpisa sa Enero tubtub Hulyo 2021. Sa karon apat na ka mga Pinoy ang kwalipikado sa Olympics nga mosanda Yumir Marshall kag Irish Magnus ang boxing, Ernest John Obiana sang athletics kag Carlos Yulo sang gymnastics. Last 6:29 Aksyon Radio Philippines Standard Time kag inyo nabatian ang bugos nga detalya sa Aksyon Balita Sunday Edition. Karon nga adlaw Domingo, Hulyo 5, 2020. Belated happy birthday lang kay Kuya Roberto Pancho Tancinco Jr. aka Kuya JR. Salamat gid sa pag-invite kahapon. And of course, good morning kili sa grupo Puag kuno dira sa may barangay Carabalan, Timamaylan City, si James Ganaganag, si Ellen Joy, si Kate. I'm not sure si Ellen Joy Aurelio ni Goro kay si Kate Ichannaureke. Kag sa tanan pa nila nga mga grupo. Good morning dira sa inyo kag sa tanan nga taga Barangay Carabalan, Himamalan City. And of course, sa mga nagapamati sa Facebook Live, thank you so much mga ka-aksyon. Pasensya gid hindi ta ka maisa-isa, pero madamo gid nga salamat sa inyo pag-upod sa akong subong nga aga sa Aksyon Balita Sunday Edition. Ni naman si Aksyon Dorel Cabatu. Una sa balita na sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.